Nakuha sang CCTV ang pagsulod sang isa ka wala pa makilalaan nga lalaki sa Kinoboy Restaurant sa 26 Lacson Street sa Bacolod pasado alas 2 kahapon sang kaagahon. Makita sa video ang lalaki nga nakakalo kag may tabon ang guya. Iyagin panguwa ang mga kagamitan nga yara sa counter pati na ang gamit sa sulod sang restaurant. Suno sa tagdumalahan sang restaurant, pila sa mga nakuha sang kawatan among ila sound mixer, cellphone kag iban pa nga mga gadget. Suno kay Captain Leo Estopa, hepe sang Police Station 2, posible empleyado man lang ka restaurant ang nagpangawat sang mga pagkabutang. May possible na kilala ganito kung taga-dira pala. Kaya do may to nga nakuhaan sa mga sa iyang t-shirt or possible nga dira ito yato pala. Yato. Padayon karon ng investigasyon sang kapulisan. Nagapangayo man sang bulig ang establishmento sa makakilala sang kawatan agud mabalik man ang ilang mga pagkabutang, ilabi na nga may kabudlayan pa sila karon sa negosyo bangod sang pandemic. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.